Ari na, dugay-dugay no, ari na si Doc Grace. Atat na atat ng iba naton yung mga listeners kaya nagapamangkot pagid no. Ang pag-edad bala ko no mag-edad ka kuno Radyo Man Gerard si Sinta tob-tob si Tenta nagabalik ang insakto mo nga pananawan. Ang bot lang hindi ko nakasabat no pero pamangkoton ta na karon si Doc Grace Rojo. And of course, ari na sa aton nga linya si Doc Grace. Doc Grace, happy Sunday. Hello, sir. Happy Sunday. Kumusta ka na, Doc? Kumusta ang Sunday? So far, okay, gid. Do, nakapahuway, gid ta. And Bal I ano hope gigani, Doc, nga pareho man sa nakapahuway inyo. ka, gid? Oo, medyo gid eh. Nakatapos na to sa aton hospital duties and right now, medyo pahuway-huway tani kag balik naman ta sa aton charity work. Amo na gani sa aton yung mga doktor nagapasalamat gid kami sa inyo tanan-tanan, no? Especially sa mga doktor bala nga nagataya sang ilang nga mga kabuhi para lang gid maluwas ang aton yung mga kauturan kag isa ka na dira, Doc. Kag Thank you. proud gid kami sa TUKIB NEGROS nga nangin kaupod ka sang sini nga programa, Doc. Yes. Thank you, sir. It's my pleasure to be here, gid, and it's something ginalook forward ko man sa aton nga semana kay with sa pandemic subong no ang aton nga ma-reach na mga pasyente medyo limitado na gid. So biskan sa amula ni nga pamaagi sa aton mga listeners, sa aton mga viewers, at least maka-impart sa ila while hindi man tayo maka-cater gid directly sa may mga pasyente, but most importantly no makabulig ta sa ila, prevent kay ang aton dictum actually sa medicine is prevention is better than cure. So Yes. with the right lifestyle, that is actually the best prevention nga pwede ta mahatag para ma-take care tagid ang aton nga panglawason. Yes, correct. Ari ganito ko una nga pamangkot sa imo, Doc, kay may personal nga nag-text sa akon. Ano ko no, Doc, kada bugtaw ya nagalingin ang ulo ya, dason ga utod-utod pangihi ya. Anong bot silingon sa Doc? Though hindi sila related no panumdumon ta kay ang pangihi, it's functions ng aton urinary system. And ang lingin sang ulo, it could be more on aton balance. As an ENT specialist, as I train in ENT, ang first ginaang masulod sa aton nga panumduman kay base may ara vertigo. Vertigo is isa na siya nga kondisyon nga kung diin ang aton nga balance nga center, which is ang aton sa sulod sang aton inner ear areas, sa sulod sang aton dalunggan, kung hindi na siya amo na ka sila nga normal or kung may ara siya certain abnormality, pwede gid siya maka-create vertigo or ang sense bala nga ay nga daw galibot ang imo nga kalibutan. But it can also be, ang isa sa common causes would also be electrolyte imbalance. Kisa basi kulangan ta sa asin, kulangan ta potassium, kay kisa sa aton nga nawagdak-an ta subong ang hambal ta ang asin nga daw malain gid. But sa tuod lang, it is one of the most essential, kag amo ni siya ang most abundant nga electrolyte sa aton nga lawas nga kinahanglan tagid. So we consider that pwede ya ipa-check up, but para hindi magbasta-basta kung makalugar mas mayo gid if pa-check siya sa iyang laboratory para matanaw kung may ano gid nga electrolytes ang imbalance kay kisa pwede sila mag-manifest the same, kag at the same time, pero ang problem gali different. And it can be related to urination or ang pag-frequent nga pangihi. Ang aton nga nga pagpangihi, it has a function man of electrolyte. Kisa may ara problem in kidneys nga wherein ang imo nga asin sa lawas, ginaihi mo lang ang ginaihi. Oo, instead of dapat i-hold mo siya, result na siya sa tawag tang hyponatremia or nubo nga salt sa aton nga lawas. Again, no, it's better nga ma-check gid ang iyang actual electrolyte content sa lawas before mag-start any medications. But try to see lang anay to check kung may ara gid man ayhan possible nga sa iyang nga diet, kung medyo avoid gid siya asin, sobra gid ka lasay, or wala gid siya kaayo intake of seafoods or any rich man in sodium and other even mga organic na aton nga vegetables kag certain fruits kay high in sodium man. So better gina i-check. And as for urination, one of the more common causes is diabetes.
frequent urination at the same time frequent man nga thirst and hunger kay ang aton nga brain bali ara na siya sa vicious cycle nga grabe na gid siya ka in demand biskan damo na sugar sa iyang lawas yet wala ga kalabot sa brain so ang aton brain ga detect gyapon nga gutom ka nga uhaw ka but ang imo urinary system ang aton nga kidneys gakas damo na siya gakasalod nga glucose or sugar so kinahanglan mo mag-inom water para i-try to siya flush out and that route amuna nga rota kay hindi na siya actually amuna normal nga paagi nga ma-eliminate ang sugar kay supposedly ang sugar kung sakto lang nga low range sa aton nga lawas enough lang sa aton kinahanglan tas ang aton nga cells hindi na kinahanglan nga makitaan siya nga magwa sa aton ihi so better check gid as much as possible kay it could be a sign early signs ang mga aton nga mas ginahadlukan nga mga sakit which includes ang amuna pwede gid siya mag-include sang diabetes or certain electrolytes kag ang with sa iyang pagbugtaw sa aga try anay positional man hindi magulpi-gulpi halin higda hindi gulpi nga magtindog dayon pwede gid nga pag higda halin sa higda pungko anay pagkatapos pungko dira na matindog. Paano ta na makuha dok ang mga electrolytes dok sa diin ta na makuha? Ang electrolytes, ara lang gina sa aton foods. So, ang pinaka-common electrolytes ta, kay ang aton nga sodium, which is halin sa aton asin, sodium chloride, and potassium, which is ang aton baling cells, divided na siya sa aton lawas, intracellular kag extracellular. Ang extracellular, ang ara sa aton nga upod sa aton dugo, sa plasma, sa bloodstream. Whereas ang intracellular naman niya ang arat sulod sa aton nga cells amo naman na saya ang mga electrolytes so by number ang the most abundant nga extracellular nga electrolytes kay ang sodium or ang makuha ta sa asin and ang most naman niya nga important nga electrolyte intracellularly ang sa sulod sang cell kay ang potassium ang isa sa problema ta subong kay ang aton nga kalabanan nga health practitioners recommend low salt diet when in fact ang salt is something nga hindi ta kinahanglan pag i-limit gid nga grabe kaya ang aton lawas mas makatolerate sa salt but we have problem sa pag-regulate sang salt sa aton lawas the moment nga ang kidneys ta maguba na and ang makaguba sang kidney hindi ang salt but ang sugar it's the chronic elevation of high sugar nga eventually makaguba sang aton kidney nga hindi na siya maka-filter or makasalod sang sakto nga salt. But when our kidneys are functioning normally, we can take in salt gid kay or else kung dutay ang aton nga salt sa lawas, mas dako pa gid nga iban nga problema. Yes, it can manifest as tawag ta dizziness or lingin ulo and pwede man nga abnormal in urination, pangluya, pangbiring sang kamot, pwede man nga magpermi nga permi ka ma-cramps, mga all those, pwede gid ang iban gasululuka kung sobra na gid kanubo ang ilang salt sa lawas. So it's very important. Kaya ang potassium is also very important. But potassium is intracellularly. Ang lawas ta mas dasig na siya mag-conserve sang aton potassium. Amo na hindi na siya dali-dali madula. And taking of sodium, ang amo na siya ang tawag ta nga potassium sparing. When you take sodium nga enough, kung may ara ka sakto nga asin sang lawas, it will actually help your body to conserve potassium. Amo na ang potassium supplements. It's not that always nga ginakinahanglan ta. Enough lang na aton nga mga sources ara sa aton fruits and vegetables. Ang pinaka-famous is saging, no? Ng banana. But actually, mas damo potassium and as mas healthier option ang avocado. Kaya it has lots of potassium, mas damo ang iyang potassium content. Yet, ang aton iyang sugar content or glucose content or fructose content is way less as compared to banana. So, better ang avocado and kita nga Filipinos, natin magbutang patamis, no? Like gatas or condensed milk sa aton avocado but actually sa iban blang nga parts of the world mas anad na iya nga ang avocado is something eaten more on the salty side amo na siya mga ginatawag na guacamole or ang iban ginabutang gay nila daw French avocado toast like sa certain nila nga breakfast ginamash nila butang lang gamay nga salt butangan gamay nga mga other nga mga
nga spices, and then amo na siya kanon as raw. No need to add sugar. Kagkanami gid. It's a very, very healthy. So, kung magkaon ka avocado with some salt in it, so you are taking care na both the two most important electrolytes sa body ta, which is the sodium and potassium. Ang mga energy drinks niya, Doc. Energy drinks, in general, yes, damo yun na sila electrolytes. But when you are a normal person, nga ara mo lang sa imo day-to-day life, nga wala ka man gid grabe gid nga strenuous activity, kagakaon ka man lang sang sakto. Actually, there's no need. Ang energy drinks usually ginahatag siya sa aton mga athletes during high intensity workout, wherein ang ilang nga pagbalhas sang grabe-grabe, pwede siya makadeplete sang electrolytes. Nga daw same sa sweat bala kaya ang ara sa aton nga nga energy drinks amo man ang arda, but be mindful kay kalabanan nga energy drinks for it to be palatable or para ini maging makaon ta sang mainom ta sang tayuyon, ginabutangan nila sang sugar para mas tamis, mas nami siya imnon. But as much as possible, we don't want sugar to be paired kag makaon ta pagusto lang bala. As much as possible, ilimit na gid na because it is something that is not essential again sa aton panglawason. So kung may ara gid man strenuous exercises, try to make your own. Pwede ka gid ka create your own, just water, add a little salt, pwede na gina. That's already pwede na siya nga daw homemade nga oral rehydration salt solution. Or kung may ara man, try to look sang atong with the least amount of sugar content. Advisable ba, Doc, ang energy drink kung magpulaw ka? Kung magpulaw ka, amo na na-mention ta na before, ang sleep is very essential sa aton lawas. The moment that you lack sleep, ang imo lawas will be on starvation mode. Nga daw nagutman bala. But actually, your body is in need of rest. Galing lang ang lawas na hindi na siya makasense kung bugtaw, especially kung daytime na, hindi na siya makasense nga kulang siya tulog. Yet, you will have that sense of craving, sense of hunger, nga daw may ginapangita ka. So instead, you will look for something salty, amo na daw parat, mangita ka tamis, daw tanan na lang kanoon mo. Ang gana sang lalaki nga nagpulaw ko, no, it will result to grabe-grabe nga hunger. Whereas sa babae naman niya, ang result naman niya sang pulaw ya, do wala naman kabusugan. So, lain ang effect, no? Pero both will lead you to eat more than what you actually needs. So, be mindful. Kung sa magpulaw ka, it will disrupt your body nga hormone, hindi na siya sakto nga functioning, and you will crave to eat more. But actually, you don't need those. So, kung maghambal nga nagpulaw, makaon, mainom gid electrolytes, hindi gid siya necessary. What is necessary is for that person nga bawion ang iya nga pahuway. But it will signal your body as if kinanlan mo. Pero sa totoo lang, it's not what you need. What you need is rest. Ganun kay kung isabla, Doc, mapilitan kay naman pulaw kay ti amo nang obra mo ti iba nagapangapi, ang iba energy drink para hindi mawadan energy. Gone. Amo na sa bala. Ti galing kiti. Kung if ever gid no, oo, ang aton nga body maka-adjust gid bala. So for aton nga listeners nga ara sa night shift nga amo gid ang obra, as much as possible you take in the rest that you need during your off-duty hours. Kaya gid na. Hindi gina. Ang problema lang sa aton kay tungod nagpulaw, obra ta gani pulaw na mangitaan ta pagid sang lain pagid nga aktibidades during daytime, which is hindi na gid mayo, kag hindi na gid siya justifiable para sa aton nga lawas. Doble ang effect nga ginatag mo nga halit, Doc, no? Oo. Amo, yes sir, doble gid. Mahimo gid siya nga doble. Kay gin deprive mo na sang adequate rest nga kinahanglan sang aton nga lawas for it to function. And gindugangan mo pa kay usually ang gina-take in pagid mga junk foods. Ako before guilty gid ko na back in during medicine nga wala gid ko nagpaanad coffee. So instead, what I did before kay soft drinks ko para makabugtaw ko. But it's something na good. Right now, at least I can, biskan ano kami ka soft drinks addict before, I am proud to tell everyone, no, nga especially ang atong mga gusto bala nga mag-change lifestyle, pwede lang gali, kaya lang gali nga wala soft drink. It's been more than 1 year na nga wala na gid ko kainom soft drinks. Manog
1 year and a half na. And so far, okay lang gid. Kag biskan gaan mo ko da, wala na gid craving. Wala na gid siling dosang daw need nga mag-inom. Kay kabalo ko kung ano na ka malaing nga effect sa aton nga lawas. Doktor Pinoy, Health Watch. Diri ba sa aton Dok nga Dr. Pinoy Health Watch kay kunya ang nagpop up gini sa pensar ko ang germs. Kay damo sa aton yung mga kauturan nga nagkapamangkot germs. Magambaltab lang nga germs. Ano gini ang germs, Doc? Yes. Ang germs, ang tawag ta na siya, germ theory disease, nagsugod na siya sa isa ka term, no, nga actually na tackle ta na ni siya. But this is ang tawag ta nga layman's term, germs or pathogens. Ang pathogens can be any living organism, gakabuhi ha, nga organism, nga pwede makakos ng sakit nga magkasari-sari sa tawo. It can also cause diseases even sa other animals like ang aton dogs, ang aton mga pinalangga nga mga pets sa balay. But speaking in terms of human nga diseases, ang germs can be classified in many organisms according to its type or its origin, no? So, I think we've discussed this before. So, para lang sa knowledge yung iban, germs are actually composed of microorganisms nga ang hindi makita sa aton mga mata. It can range from virus, which is one of the cause of the pandemic now, ang coronavirus, but there are many other viruses out there nga all equally important, and especially nga sa aton nga mga sakit subong nga doga ka set aside because of this pandemic, but it is something that we have to look into gid. Certain bacteria, damo gid bacteria, fungi, and then parasites, and tanani sila, and mga amuni sila nga mga kakos, depende kung diin mo sila makuha, kag kung diin sila ma-infect sa imulawas, it can present as different kinds of diseases. Yes, kung mag-good and bad, maybe we can talk about bacteria, no? Yes. So, kung sa germs, there can be good and bad germs in terms of bacteria-wise. So, good bacteria, bad bacteria. Ang good bacteria are the ones nga innate sa aton lawas, and it's something that we need also to protect us. So, ang one of the most famous, no, nga good bacteria is the lactobacilli. Ang lactobacilli is commonly found sa aton gastrointestinal system or sa aton mga tinae. This helps us mag-digest fully ang aton ng mga pagkaon, ibuligan niya na digest, kag at the same time help man siya regulate sa aton nga blood cholesterol levels, kay it produces good cholesterol kung ara na siya sa aton system. And then may ara man iban nga mga bacteria nga hindi man sila good, hindi man sila bad, they're just neutral. Like the bacteria nga ara sa aton skin. Ang aton skin ang hambal nila hiko-hiko gid. But as long as ara lang sila outside sa aton skin, wala na sila may mahimo. Hindi na sila malain. Hindi man na sila good gid nga may benefit gid siya. But example common is Staphylococcus aureus. Ang Staphylococcus is a certain group of bacteria. But when that germs or ang amuna nga specific nga bacteria that are commonly found to be neutral or harmless nga ara sa skin, makadto sa areas ng aton lawas nga supposedly dapat sterile or limpyo nga wala gid magtubo nga bacteria, it can cause many other problems. So if that Staphylococcus aureus magkadto sa aton nga respiratory system kag magkadto sa aton baga, it can cause pneumonia, especially sa aton mga elderlies or sa iban nga may mga sakit. These bacteria ang mahimo na ni siya nga tawag ta opportunistic nga organisms, wherein sa normal healthy nga adult person, humans nga very healthy, these can be harmless. But for those nga may ara na sakit, like may diabetes, may immunocompromised na, tigulang na kaayo kag damo na sakit-sakit, nga ang ilang immune system hindi amo nakabakod, these bacteria nga supposedly harmless for us can become opportunistic and can cause very bad illnesses nga pwede gid na maka-lead to death. So these are pneumonia, ang iban
may ara man kadto sa iban nga parties ang aton lawas. Pwede gid siya maka-cause certain infections. Kag even infections nga mga sa skin nga gaka-lead to for our diabetic patients, pwede gid siya maka-cause diabetic foot wherein kinahanglan na gid utdon eventually because of the infection or else mas spread gid sa bilog nga lawas. Doc, dapat gibala ko di pares na sa mga utod naton nga mga ara sa mga squatters area. May ara nga Mm-mm. nagasiling nga ang mga bata kuno sa squatters area kag mga bata sa mga subdivision mas dasi kuno dakpon ang mga bata sa subdivision sang balatian sang sa squatters area. Do ano ka matuod na, Doc? Partly, may ara na siya truth to it. Because ang aton nga immune system functions in a way nga daw kinahanglan siya practice. No? So, ang hindi na, so when you are first encountered sa isa ka germs, ang imo lawas, hindi pa na siya kabalo kung paano nabatuan. But Mm. the second time around, once ma-introduce na siya sa imo, it will form antibodies. Ang antibodies, amo na siya ang ma-fight sang amo na nga germ so that next time around nga kung magkadto naman siya sa imo antibodies kabalo na siya kung paano na sa batuan. So our body is so intelligent nga depende sa kung ano nga specific kind of germs, especially mga common viruses, no? Kap may ara natadaan specific nga antibodies para sa amo lang gina siya nga specific nga organism. Now, it is unfair nga kung maghambal ka nga ang mga bata sa squatter nga do mas hindi sila dali dakpon as compared sa mga ara sa subdivision or more on well-off abi because ang atong nga mga bata sa nga ara sa squatters area or the less privileged are actually at risk man na sila kay hindi lang na siling about sa exposure but sa ila mismo nga kondisyon. So kung ang bata nga ara sa squatters area nadakpa naigo siya sang germs nga very ang tawag ta na virulent or pertigid ka isog or pwede ka potent kag siya mismo malnourished na wala talang kagakabatian not as often as we want to no pero kung tan-awon mo naman niya ang number of deaths and morbidity and mortality among children sa lower income brackets mas damo gid ang gakapatay nga mga bata sa lower income brackets as compared to higher income brackets but those who survived really survived and may ara sila more on immunity nga to counter others kay mas exposed sila to other germs as compared to those to aton na mga well-off nga counterpart. Ang problem naman niya sa aton mga daw well-off counterpart and overly protected counterpart is hypersensitivity. Though gabi naman sila black hypersensitive gamay lang higko hapo dayon, ginaubo dayon, ti hindi naman na sila nga manami. Pero as per vulnerability, tanan kita vulnerable. It's a matter of us having the best immune system, the good nga panglawason, healthy nga lawas so that we can combat it. Kay hindi lang na siling about lang sa kagaw na gagmay nga dali maubo sipon mga amuna. May hara certain nga organism nga which is kinandan gidya, which for example, parasitism, no? Ang hara sa pagkaon, ang aton hygiene very very important kid amo na sa aton food preparation or else pwede gid siya magka ascariasis no so pardon sa mga aton ga lunch da but it is something we need to look into those parasites nga pwede gid na makalid to anemia kay gaot-ot na sila sa tinais ang aton nga mga malnourished children nga Filipino children pwede gid maka lead to more serious gid nga ill effects sa ila sa ulihi. Amo na ganing siling nila Dok nga mas bakod kuno resistensya ang mga bata sa mga munang nga lugar sa mga big time nga mga lugar. Bangod nga ti na siguro na anad ang lawas gali nila nga na-expose sila sa mga bakterya nga amo na. Sa mga germs nga amo na. Yes. But Yes, ngayon, ang pwede ila gid. So nga those are sige sir. ang ila galing nga immune system do nagtrabaho na gid sumayo Dok, no? Kay nakilala Mm-mm. nakilala na nila, nakilala na sang lawas ang bata ang mga viruses or ang mga germs nga nagasulod sa iya amo na nga next kapag abot niya sa iya nga lawas nga pag-atake liwat hindi na siya kay na immune na siya gali. Do amo na siya Yes. Dok? Yes. Oh, Yes, sakto na siya. And these are applicable sa
common pathogens or common germs nga makitanta. So ang ara sa mga duta nga kung diin gahampang gid ang mga bata and mga certain nga mga spaces nga wherein common lang. And para pa for the sake lang sa acknowledging everyone, no, ang aton nga coronavirus is not a common virus, so hindi na siya included. So we have to protect everyone. Paano ta Doc paresa sa mga viruses, mga fungi, mga protozoa or bacteria kundi germs ang panawag sini sa ila Doc? Kung may arabi nga symptoma is example ining diarrhea, no, sa mga kabataan. Paano may ara bala nga natural nga pabaagi nga hindi na kinahanglan nga maghatag sang bulong sa bata? Depende kung ano nga cause. For diarrhea, for example, if it's just viral nga diarrhea, no, it will be self-limiting. Ang tawag tana, hindi na kinahanglan pagtagaan bulong. Ang diarrhea actually is our defense mechanism na sa aton lawas to flush out the germs nga nag-cause ng diarrhea. It can be bacteria, as in food poisoning, or ang mga lain ng pagkaon nga nakaon, or hand to mouth. Ang halin sa kamot nga higo, ang bata hilig maghampang-hampang sa ilang tudlo, sa ilang ang iban wala pa nawin sa chupon, no? So it can be that. So and it is self-limiting mostly in such a way nga madula lang na siya sa imulaw. The moment nga wala na ang inciting pathogen or ang germs na nag-cause ng diarrhea, mauntat mala na siya. But what do we need to do? Ang importante, hindi ka ma-dehydrate. Nga ang aton nga pasyente hindi ma-dehydrate during the course of our bodies flushing out sang amoto nga pathogen. It is important kag ang mayugid nga na-discuss ta kagina about electrolytes, no, because the electrolytes, especially sodium and potassium, amo gid na siya ang number 1 gid nga gakadula, nga gakaubos sa aton nga pag diarrhea or loose bowel movement. So it is important, hindi kinahanglan bulong during the first nga wala kita ga-recommend bulong, especially ang mga bulong na aga pauntat gidya mismo sang bowel movement, nga gulpi lang gapa-stop sa aton nga bowel movement. Hindi gina siya advisable because you are keeping the germs inside instead of flushing it out. So kinahanglan gina siya pagwaon, but you need to replace the fluids and electrolytes nga nadula. So amo na ang tawag ta nga volume per volume replacement. Kung ano kadamo ang nadula nga mga loose stools, kung ano kadamo nga water, amo na ginapamangkot kung magpa-check up sa hospital, no, mga pila ka baso ang naiya nga na pagwa, ang mga pila ka kutsara iya na suka, amo na kay dapat na siya i-replace. So anong i-replace ta? May ara ta tawag nga home lang nga oral rehydration solution nga pwede ta mahimo, but to be safe, no, any clean water lang, and may ara lang ta mga bakal nga tawag ta ORS nga sachet, barato lang na siya. Oral rehydration solution, itimplahon lang na siya sa baso kung amo lang na siya ipainom sa aton nga bata. I think less than 10 pesos lang na, or maximum less than 20 pesos. Amo lang na ang ipainom sa bata every time nga may ara nga diarrhea hasta maulian. But if may ara other symptoms like fever and pag diarrhea niya may ara na blood, may ara na dugo, dala pagid sakit sang tiyan nga more than just the bowel movement, better see consult na gid kay kinahanglan ta na siya ipa-stool exam, ipa-examine gid ang aton nga stool, ang iyang diarrhea, to check kung may ara gid certain nga germs like what you mentioned, protozoa like amoeba or other nga pathogens nga kinahanglan na gid bulong nga tawag ta nga antibacterial, antimicrobial or antifungal or antiamoebic, kung ano man ang nag-cause ang amo nga diarrhea. I-clear ko lang Dok kay damo ang nagapating kung luputon ng bata mo ang diarrhea hindi balatian. Balatian gid. Oo. Ang diarrhea ano man sir? Bali ang dehydration nga ginatawag, di ba? Ma-dehydrate ka, luputon ka gid. Yes. Pasensya sa nagakaon. Yes. Pasensya sa nagakaon. Nga once nga luputon ka na balatian na siya. Or cause na siya. Okay, yeah. Or cause na siya sang nag-react mo nga lawas, bangod sang pathogens nga nag-atake sa imo.
Amo na ko nga ginalupot ang mga kabataan. Yes, sakto gid na sir. Sakto gid na sir. Bali ang aton nga ang paglupot ang natawag ta na manifestation, symptoms. Symptoms na siya sang isa sa isa ka irritation nga nag-cause sa aton nga gastrointestinal system. So that irritation can be due to mostly because of aton nga mga bacteria, aton nga germs nga ginatawag. So usually more on gina sa food intake nga aton and improper nga preparation of food or poor nga hygiene. Gin-emphasize ko na, Doc. Gin-emphasize ko na, Doc, kay damo mga nanay nga pagkakita nila nga ginalupot ang bata, agapalak-palak ang dayon, Doc mo, grabe ang kulba, bra. Hindi nakabalos ang buhaton. So, ambo silingon lang kinanglan once nga I-hydrate. na-dehydrate na bata, i-hydrate ang bata, no? Paimno na gid sang tubig kag sang Oo, sa gina thank you Gids for putting emphasis sa amo na sir. Kay ang sa tuod, yes, ang diarrhea alone hindi wala problema. I mean, hindi siya something kakulbaan ta. Ang kakulbaan ta is the dehydration that will follow. Yes. So that's why better keep calm, kalma lang. And dayon, ang after prepare the hydration solution para ma-make sure ta na ang aton mga bata ang ila electrolytes ma-replenish gid ang ila water nga ano. So since we are on this topic, try to check amo ni sila ang mga signs nga dehydrated na ang bata. Kung mild dehydration, uhaw-uhaw na siya. Mainom gina siya. Manita na siya mainom. Pero ang iya nga dila medyo maputi na. Kung pagwaon mo ang dila gaputi na siya, meaning ang mga papila wala na gid kaayo moisture, amo na ang gapinuti na siya. But the moment nga ang bata galuya na, galipong-lipong na ang iya mata, duga, lubong na ang tawag ta nga sunken eyeballs, kag wala na gid kainom, that's already borderline severe dehydration. Delikado na gid nakatama. Hindi ta na paghulaton. Sa early signs pa lang of dehydration, nga nauhaw pa lang ang bata, grab that opportunity. Ipahatag na gid sa aton medicine kit, kung may ara man ta medicine kit or emergency box, butang na lang gid sa ORS nga sachet in case nga kung may manginandan gid man para may ara ka mahatag dayon. Hindi na ta maghulat pa nga mag-severe na gid nga kinahanglan na gid hospitalization. Yes, no, sa aton kun nga ang mga kabataan ang ginaistorya naton, Doc, kay subo nga nga panyampo tig-ulula na. Kag ang mga kabataan mahilig gid maghampang sa mga danaw, no? Gani. Kaya mo na ko nga ang mga bata nga magahampang sa danaw, kung isa magkadasma bala, kag mahigop ang danaw, no, sa mga area especially nga namiang gina sila magampang dira sa mga danaw-danaw bla, Doc. Hindi na mabalaan sa mga nanay. Natingala ang mga nanay kun nga ang hinali nang nagluya ang bata, naglupot ang bata, nagginhilanat ang bata bangod to gali sang mga kagaw nga nainom ya sa danaw nga wala ya mabalaan sa bata. Kay ti ang mga kabataan ginapabayaan ta man lang magpaligo sa danaw mo, kay ti naga-enjoy ang mga kabataan, pero ang mga kabataan hindi halos tanan sila, Doc, na immunize sining mga pathogens nga nagasulod sa aton nga lawas. Hindi ba, Doc? Yes. Yes, hindi gid. Amo na nga importante gid ang is kung sa prevention pa lang, no, so the mothers dapat ipabalugi na ang bata nga asang amo na nga mga danger. Sometimes we consider them as bata pa ni sila kayo, hindi pa ni sila kay chindi, but the child, no, ang growing years ng bata, amo na sila ang pinaka highest nga spurt of intelligence. They will keep up, maka-keep up lang gina. So educate the children as early as possible sa dangers of wading in flood waters. Ang pagkatukadto, hindi lang sa siling sa germs lang nga mahaklo nila, gamay lang nga break sa ila nga tiil, may pilas nga gamay masudlan sang kagaw. Yes. Na mention ta a few weeks ago about leptospirosis, very very dangerous gid. So ang aside from giving your child the healthiest meals possible para to boost their immune system, hatag gid sang saktong nga education for them to realize kung ano ka importante nga mag-avoid sa mga dirty nga mga area nga amuna nga ang flood waters gid kay damo gina siya dala nga sakit kay tungod sa ang mga ihi kag mga sakit nga ara sa aton mga rats, rodents, kag ang mga even waste materials nga ara nga dapat hindi gid makasulod sa system. Ti amo tong hambal mo example nga madusmo, no, kag mga ano gid ang iya nga ilong kag iya nga baba nga
nga ma-take in niya gid ang kagaw, it can be very very devastating gid for the both the child and the parents. Kaya nagahampang po na sila Dok sa mga kanal sang baruto-baruto. Balambot ko nakikita sa mga kabataan. Tiyan mo na kung isa, na-realize ko mo na, kay mag-area kami sa una, ang mga kabataan magkapin pagi ko mag-ilig bala ang tubig sa mga kanal-kanal na may angin na mga bata mo ubra-ubra na sila sa mga baruto-baruto nga papel kag magpapulo-palumba way sila kabalong delikado sa mga kabataan ang amusina no nga hampang kag ti ang mga nanay nakita man actually sa mga nanay nga nagahampang da mga bata nila without knowing amo na nagali ang halinan sang pagbalatian sang kabataan. So kinahanglan nga mangin aware sila Dok agod nga malikaw na gilan sa balatian ng bata especially sa subong pa nga sitwasyon nga jutay mo lang nga hingo-hingo masalaan ka nga may COVID. Sakto gid na sir. Couldn't agree more good. So especially subong nga gina as much as possible ilikawan ta ang pag go out no unnecessary, stay at home. They always gid ang aton mothers himuon na gid practice ang head count with or without rain. No, para aton ang safest place to be supposedly ang aton inside our home. Try ta gid na nga mapabili ara gid ang aton nga family members in our home safe and with the proper sanitation para even sa sulod balay limpyo man ta. Yes, no. Dok, bao ka nami pagitani sa mga topic ta. Kabay pa nga actually damo pa sa mga nanay nga gusto kahibalo sa mga dapat nila nga buhaton especially sa sitwasyon nga pigado gid subong Dok ang pangabuhi sang tao. Mahal ang bulong, mahal ang tanan, pati na mapagkaon ti ang mga nanay nga daan especially mga pigado naton nga mga nanay ginawa na nila nga sang adlaw-adlaw nila nga pagkaon. Magproblema pa sila sa ilang nga bata plus pagid nga naka MGCQ pa kita kag hindi basta-basta no nga magbalatian ka especially kung simptoma pa ina sang COVID amo na nga dapat halong-halong kita Dok wala na kita sang oras Dok base may mga last message ka sa aton mga pinalangga nga tagpalamati. So for our beloved listeners, thank you again for having me this Sunday. I will see you again and talk with you again next Sunday. For more updates, pwede lang kamo ka-visit sa akong page, Dr. Josephine Grace Chua Rojo sa Facebook. And I would like to greet my brother in advance. Happy birthday this coming July 22. Si Bapi, ang amon pinakapalangga sa amon family. Sige, that would be all, sir. Happy Sunday. Pila ka mo ka maguto, Dok? Gerard, Gerard Melvin. 5. Ate, 5. Sige. Kaya Ako kami ang 4. ika-5. And yes, and ang si Bapi is our special brother. Okay. He has Down syndrome and amo gina siya ang forever prinsipe namon sa family. Yes, so he will be celebrating 33 na siya. 33 na siya this coming 32 this coming July 22. Advance happy birthday lang sa brother mo Dok kag of course sa imo man mo dira Dok sa aton nga unang gadaan medyo ara gid sa imo mga kamot nakasalalay ang kabuhi sang mga kauturan naton kag proud gid ang TUKIB Negros to have you sa aton nga program Dok kag kami nagapasalamat gid every Sunday sang imo nga tiyempo diri sa aton platuntunan Dok Grace Rojo. You're welcome, good sir. Bye-bye. Doktor Pinoy Health Watch.